Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kasubong sang condo unit nga nagabalor sang 3.5 bilyones pesos nga housing project ang luyag ay patukod ni Mayor-elect Alvin Benitez sa Bacolod City. Luyag niya nga mangsuguran ini sa una niya nga tuig nga pagpangalagad bilang mayor sang Bacolod. Yaring report. Sa sining nga hayub-hayub sa Purok Boulevard sa Barangay 13 sa Bacolod, nagapuyo si Shoni Hermosura, ang iyang mister kag apat nila ka mga kabataan. May hiligdaan lang sa ibabaw para makaigo sila tanan kung magtulog na. Pulo na sila katuig nga nagapuyo diri kay ang iya nga bana nagatrabaho bilang kargador sa pantalan. Aminado siya nga hindi siya mahimos nga basi dugay-dugay. Pahalino naman sila kay hindi ila duta ang ilang nga ginaistaran. Sang tiun sa kampanya, ginpromisahan sila ni Mayor-elect Alvin Benitez nga isaylo sila sa housing project kag gamay lang ang bayaran kada bulan. Campaign ni Mayor Alvin actually nang magidi sa nga priority agidi ang boulevard. Kaya nakasulod man gid sila yamong nakita nila ang sitwasyon nga mo na bala kabudlay gid masang plastada sa mga tao. Ini ang inisyal nga plano nga ipatukod nga housing projects ang Benitez administration, vertical o kun pasaka, ala condominium type. 2 to 3 stories ang kada building, 37 square meters ang kada unit, kag pwede mabutangan sang loft o kun second floor ang kada unit. 96 ka unit sa kada building. May malapad nga alagyan kag may mga hagdanan sa piyak nga side sa building. Suno sa kay Benitez, isa sa nakita nila nga lugar nga mauna patukuran sa housing project amuang Boulevard bangod may propiedad diri ang syudad. Identify the first area we're looking at is Boulevard, Barangay 13, 14, kan mga iba na to. There is a vacant city-owned property. So dito tayo mapatindog sang pila ka mga housing units. And then ang mga ararada, isaylo tada, ang pahalinan nila amo naman na patindogan ta until everybody is given up. Tingwaan nila nga himuon ini nga barato lang kag masarangan sa mga informal settlers. Sang mahibaluan ni Shoni nga diri sa ilang lugar posible magatindog ang housing project, excited siya nga makabalay gid man sila nga ila na gid ginapanag-iyahan. Born na sa amon nga mga informal settlers siya nga makabalay kami nga amon na gid siya. Oo. Tapos siyempre barato lang. Siyempre hindi na kami siling nga mag-problema pa kami nga basi pang kakaso naman kami di. Or pabor na sa amon yung mga pigado ya eh. Dugang pa ni Benitez, mag-i-issue sila sang LGU bonds para makatipon sang 3.5 ka bilyon ka pesos para sa sininga proyekto. We're looking at raising between 3 to 5 billion for our phase 1 of our housing program. Where will you get the 3 to 5? We will issue LGU bonds. No? So we are in coordination with the National Treasurer and the Department of Finance on how to go about it. It looks like they're open to it. So it's just a matter of finalizing ang amon nga plans, kung din himoon, din mahalin ang buyers, ang mga beneficiaries and all those things. So once we're in place, we will formally apply. Ang Jolly Homes Foundation, nga non-government organization, ay nagasugod naman sa paglibot sa Bacolod kag ginapaintsindi ang posible nga mga benepisyaryo kung ano ang matabo kung mag-enroll sila sa housing program sang syudad. Suno pa kay Benitez, sigurado siya nga masuguran na ang ini nga proyekto sa una nga tuig sa iya nga pagpungko bilang mayor sang Bacolod.